Sa Good Vibes, palaliguan bala nga suba ang ginapangita nyo? Yari ang pila sa mga lingaw nga palaliguan nga suba sa report ni Romeo Subaldo. Una kita diri sa norte, sa Sagay City may nagpopular nga overflow nga palaliguan sa mga residente, ilabi na sa nagpeak ang pandemic. Kag subong, padayon sa gihapon nga ginapaliguan sa mga residente kag mga lokal nga turista. Ini ang overflow sa may barangay Baviera sa Sagay City. Ang tubig sa sining nga suba gikan pa sa kabukiran sa Cadiz City suno sa mga residente gani mabugnaw kag matinaw. Nangin paborito ini nga bonding spot sa mga magbarkada o kung pamilya, ilabi na kung weekend. Lingaw, abi paliguan kag libre. Sa kadamo sa nagakadto diri, may mga nagtuluhaw na nga mga kapihan sa lugar sa subong. Sabi doon sa Salvador Benedicto naman, ang masamig ginalabian lang nga taytay, may ginatago man nga matugnaw kag matinaw nga suba. Antes lang gid sang signage nga welcome to Don Salvador Benedicto, may makita ka dira nga taytay. Sa left side, ginpanuugan namon kag ini ang amon nga naabdan. Napulo ka pesos ang entrance pero siling sa iban pwede na libre lang. Matugnaw kag matinaw ang tubig. Ilabi na kung bago lang tapos ang ulan. Kay gikan kuno ini sa kabukiran man. May mga cottages man nga pwede marentahan. Kag syempre, ang instant nga nagsikat sa peak sa pandemic nga buyong-buyong sa Barangay Kapitan Ramon sa Silay. Sa kadamo sang tawo nga nagakadto diri sa peak sa pandemic, temporaryo pa ini nga napasera sadto. Paano abi, kamay diving spot sa suba. Nangin paborito nga lugar, pang paliwaliwa sa mga lokal nga mga turista ilabi na kung weekend. Bata kag tigulang, nagalumpat diri sa may suba. Ang iban, nagapabugnaw-bugnaw lang sa hikad. Pwede man mag-arkila sa improvise nga salbabida. Kag i-enjoy ang mabugnaw nga tubig sa suba. Ang suba ay isa ka klasik sa gihapon nga kadadtuan sa pamilya o kon barkada para magbonding. O galing, ililisipon na lang gid ang mga suba nga sarang papapaliguan. Kaya ang iban, ginabusara na.